58 días sa lang banwa na bilin anda sa adlaw sang Pasko. 58 days to go before Christmas. Philippine Standard Time, 4 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagkapangalagad sa Maratunturan Bobohanay Big Time adlaw sa Biyernes petsa 28 sa bulan sa Oktubre sa mga tig 2022. Sa mga aga manginakaw po na inyo walagad si Bombo Erlin Bayonita. Pupunta na kita sa 9 media nga takna sa mga aga sa durong sa inyo sa dalag ko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sa mga balita sa batagan sa Ginampang, kagabalita sa artista. Karon sa mga balita nga ato na pagkatutukan na diri sa aton nga palatuntunan sa mga balita lokal. Tutok kada diri banwa sining dalagan sa nga tayo bagyo Paeng o kon tropical depression na Paeng nga mo nagadalagya po na sa mga pagulan na sa aton diri sa maya syudad sa Bacolod kaga probinsya sa nga Negros Occidental subong nga Biyernes. Suno sa pag-asa mga eksperyensya kita sa nga madamol nga mga pag-ulan kalakipan na sa pila ka bahin sa nga Visayas kaya subong mayroon naman sa nga mga lugar labi na sa Luzon area or sa may Visayas sa area Luzon, Visayas and then Mindanao nga ginapaydalom sa tropical cyclone wind signal number 2 and signal number 1. Amo na nga tibayara sa mga cancellation sa nga klase sa buong Biyernes and abiso sa nga to ng mga opisyales nga dapat magaligmat agad labi na sa mga kotoran naton nga nagapuyo sa mga manubo nga mga lugar o kunayara sa pangpang sa nga suba, pangpang sa nga creek para nga makagihog gilayon kun magataas ang level sa nga tubig. Siyempre, kanselado gyapon ang klase diri sa ato na sa maya syudad sa Bacolod kagiban pa nga mga kabanwahanan na kagakasyudaran diri sa ato na sa may Negros Occidental wala man sa nga klase sa maya syudad sa Victorias and then ang syudad sa Cadiz naganunsar naman si Mayor Bading Escalante nga wala sa nga klase. Same man sa may banwa sa EB Magalona and then syudad sa Silay kahapon nag-anunsyar naman ang pila ka mga LGU nga magarisyo man na ang klase subong nga adlaw. Pero tindihan na desisyon sa mga local chief executive nga nag-suspend sa klase o kung nag-extend nila bala ang suspension sa klase kay hindi na ito pakta na base kung tama ka damol ang pagatupa sa ulan. So para safe ang tanan na ginasuspend lang ang klase. Direkta karon na dira sa maya syudad sa nga Sipalay sa maya syudad sa nga Talisay kumusta nato nga sitwasyon dira kay kun kaysa tinagasaka man ang level sa nga tubig dira sa maya na sambit ang syudad. Inakaron with the Bombo Gracelyn Labaton kaga with the Bombo Carla Maya Defensor kagate syempre balikan man nato ng data sa ato na Provincial Disaster Management Program Division amo man sa Provincial Social Welfare and Development Office because kahapon apektado sa mga pagbaha ang pila ka mga kabanwahanan and then kasyudaran diri sa may Negros Occidental pero tiamo na ginakalipay nato na kaya kadasig man lang mag-subside sa tubig subong abi ang mga lugar nga sa una wala baha subong kadasig lang gid magtaas ang tubig. Sa iban na pang mga balita lokal, pila na lang kadlaw ang nabilin na banwa tigkalalag na. Amo na nga ginapangamuyo ginato nga kabaya pang mag-ayo na ang lakata sang panahon kay sa tigkalalag tiginarawman nato na diri ang pagdinagsa sa mga pumuluyo pakadto sa sementeryo. Ang presyo sang bulak sa Dangwa Flower Market sa Manila gamo maning isa sa mga ginakwaan sang supply sa mga nagabaligya diri sa maya syudad sang Bacolod nagasaka man.
So, kamusta ho na tanakaron na parang gamayara kamo sa ideya kung tagapila na ang presyo sa bulak dira sa likod sa Bacolod Arts and Youth Sports Center kaya tidira ni nagapwesto ang mga nagabaligya sa bulak diri sa Bacolod. Inakaron with Bombo Grace Lynn Lobaton. Sa mga balita national, mga biyahe sa mga bus kagasabang man ro-ro vessels and mga fast craft sa mga lugar nga ginalabayan sa tropical storm Paeng ang suspendido na. Kaya siyempre mayara sa storm signal automatic na basta storm signal number 1 ang biyahe sang tanan nga mga barko ang suspendido. It's either from the point of origin o kon point of destination mayara sang storm signal gidakan sila gilayon sa Coast Guard ang biyahe. So bisan sa imong ginhalinan wala pa sang storm signal pero mayara sang storm signal sa point of destination automatic kanselado ang biyahe. Tedreya sa aton between Negros and Panay Island parayon pa man niya ang biyahe kay wala pa man kita subong sa storm signal. Pero nakadepende na sa inyo dira kung sa lantawan ninyo do kadelikado gid magbiyahe pwede gid ninyo mapaiway kaya total sa mga magapauli mayra pa man sa nabilin nga mga inadlaw antes ang tigalalag kung magapauli kamo Lunes so 31 pa man lang. Siguro makagwa na ni ang bagyo Paeng. Sa iba na pang mga balita national, mga pasahero subong dagsa na sa may Ninoy Aquino International Airport samtang nagpalapit ang tigalalag kay tingiban na dira banwa nagatrabaho lang dito sa may Metro Manila kinanglan nila yang magapauli sa ilang mga probinsya kaya long weekend man subong. Sa iba na pang mga balita national, paggatayog sa maya probinsya sa Abra sa magnitude 6.4 nga linog sa tindanikda ng gabi ang nagresulta sa pagkapila sa 44 ka mga individual kagasabang mana 18,000 ka mga pamilya. 56 milyones pesos nga balor sang shabu na intercept sa aton ka mga otoridad nagikan sa Norwegian passenger sa Ninoy Aquino International Airport. Maaktan na Cebu International Airport balikan na sa 24/7 operations pagkatapos sa nag-overshoot sa runway ang Korean Air sa tinalikda ng Domingo sa gabi. Kahapon ang ilason ng report wala pa ni siya nakuha and apektado gyapon ang mga flights pero timayo gid ni at least balikan na sa operation hindi lamang daytime mga bukas ang Maaktan Cebu International Airport but 24/7 na. Sige, giban pa ang mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. 2 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Ang bilog nga Negros Occidental and other parts of Visayas mag-eksperyensya gyapon sa mga Biyernes sang madamol nga pagatupa sa ulan suno sa pag-asa. Monday through tomorrow early morning at today through tomorrow early morning sa Sabado bale heavy to intense with at times torrential rains. When we say torrential rains, nagabundak gid ang ulan. Kasarangan tub-tub madamol nga pag-ulan kag hasta o sa time sa pila ka mga tinion, pila ka mga inoras mayara gid sang torrential rains sa gabu-bu lang ang ulan. Posible nga ma-eksperyensyahan sa Bicol region, Northern Samar, Samar and Eastern Samar. Kasarangan tubtob madamol nga pagulan ang ma-eksperyensyahan kon kaysa intense rains over Western Visayas, Marinduque, Romblon and Quezon subong nga Huwebes. Subong nga Biyernes. Manipis so kon pagpalapulo panalithi tubtob kasarangan pero kon kaysa madamol gid ang ulan nga magatupa sa Caraga, Zamboanga Peninsula,
Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, sa Northern Mindanao, Mainland Cagayan Valley, Aurora, Rizal, Laguna, kag nabilin nga bahin sang Visayas. Ang Metro Manila, Cagayan, Isabela, Apayao, Aurora, kag nabilin nga bahin sang Calabarzon kag Mimaropa subong nga Biyernes, maga-eksperyensya sang mga galumon nga kahawaan nga mayara sang lapta-lapta nga pagulan, mayara sang pagkilat kag pagpanaguob dala sang bagyo Paeng. And ang shear line o konang tail end sang cold front ang posibleng nga magaresulta magadala sa mga pagbaha kag subong man landslides kung magtayuyon ang pagtupa sang madamol nga ulan. Ang nabilin nga bahin sang Luzon subong adlaw mag-eksperyensya sa nagaguom kon kaysa madamol gadang galom sa kawaan nga mayara sang manipis nga pagulan dala sang northeast monsoon. Ang mga lugar ngayara sa idalom sang tropical cyclone wind signal number 2 ang maka-eksperyensya sang mamadlos nga hangin amo man sa mga lugar ngayara sa idalom sang tropical cyclone wind signal number 1. Santo sa latest track and intensity forecast sang Pag-asa, ang highest wind signal mahimo nga tubdob sa signal number 4. Again, santo sa latest track and intensity forecast sang Pag-asa, ang pinakamataas nga wind signal nga mahimo igapanaog sang Pag-asa amo ang signal number 4 bilang pag-antisipar sa typhoon force conditions nga angot adre sa bagyo Paeng. Ang mga manubo nga mga lugar kag-exposed sa coastal areas of Catanduanes, Albay, Camarines Norte, Polillo Islands, and northern and eastern portions ng Camarines Sur, mag-eksperyensya sang minimal to moderate risk of storm surge of up to 2 meters in height. Meaning, magasaka o kon magadalagko ang dapya sang balod. Ang tropical storm Paeng magahulag padulong sa nakatungdan naminhan nakatungdan sa ibabaw sang Philippine Sea tubdob sa Domingo. Samtang nagahulag padulong sa central kag southern portion sang Luzon, mahimo man ini siya nga magalandfall ukon magalabay lang. Malapit katama sa Catanduanes, buwas sa aga. Mayara man sang isa pagid ka landfall nga mahimo nga matabo sa Domingo sang aga sa Aurora ukon sa nasidlangan nga baybayon sang Quezon including ang Polillo Islands. Mayara sang possibility nga matabo ang southward shift pero mayara man sang possible landfall sa eastern portion sang Bicol region. Suno sa aton nga State Weather Bureau, ang bagyo Paeng ang na-forecast nga mahimo nga magbaskog pa samtang nga nagalabay sa ibabaw sang mainit nga kadagatan sang Philippine Sea. It is forecast to reach typhoon category samtang nga nagahulag palapit sa Bicol region. And ang occurrence sang rapid intensification sang bagyo mahimo nga matabo sa masunod nga 48 oras. Sa subong Banwa, yara sa idalom sang tropical cyclone wind signal number 2 ang Catanduanes, Albay, Sorsogon, kag eastern portion sang Camarines Sur. Dre sa Visayas, signal number 2 ang Northern Samar and ang northern portion sang Eastern Samar. Signal number 1 sa Masbate, including Ticao and Burias Islands, Camarines Norte. Nabilin nga bahin sang Camarines Sur, Romblon, Marinduque, Quezon including Polillo Islands, Laguna, Rizal, Samar, nabilin nga bahin sang Eastern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, and then ang northern portion sang Cebu.
same man sa Dinagat Islands, Surigao del Norte, including Siargao and Bocas Grande Islands. And then, ang northern portion sa Surigao del Sur. Amo nang subong, syempre mga gusto magpauli sa inyong mga probinsya coming from Metro Manila. Kahit hindi nato sila malipod banigar kadamo man sang mga taga Visayas nga sa Metro Manila nagtrabaho. And then mag-spend man o kan mag-observe sang tigalalag o po sa inyong mga himata sa inyo gidya nga home province nagapangamuyo nga maggwa na o kan mag-okay-okay ng panahon bisan sa Lunes na lang gid. Kay ang iba na dra tinakakuha na nga danas ang ilang mga ticket both man ya sa eroplano and sa may barko. So, kabaya pang kabagayon na ang panahon. Kagati, syempre, lain ginang ato ng pagbisita sa mga patio, no? Sa mga sementeryo kung nagainit. Kaya ting iba na dra, especially sa mga private cemeteries, nagabotang pa sa mga canopy para nga makatener dra bisan na pila lang yung kaoras sa ilang mga minatay. Karon, syempre nakalerto lang ato sa mga local disaster risk reduction and management officer sa mga kabanuhanan kag kasyudaran diri sa may Negros Occidental bangod sining epekto sang bagyo Paeng kwani sabi mo kalapa da bala kag kadamol sang galom nga dala sang bagyo nga magadala man sa madamol nga pag-ulan diri sa ato na sa may Bacolod and then province of Negros Occidental. Kadaki pa syempre diri sa mga nagapreparar ang syudad sang Talisay kay din ato sa namalipod banigar pila man ang mga suba diri sa may syudad sang Talisay pero subong da wala pa gid diri sang latest ang announcement kung na bala suspendido ang klase diri sa may nasambit ang syudad. Direkta sa may syudad sang Talisay, Bumokal may defensor, kamusta dira Bumokal? Yes, Bomborlin, live kita diri subong sa may Minuluan Bridge, no? Sa subong Bomborlin, di magitanto gid kataas ang tubig sa suba diri o kun sa idalom diri sa Minuluan Bridge, Bomborlin. So far wala pa kita diri may makitaan na naka-evacuate. Bomborlin. Damol gali ulan? Oh, yes, Bomborlin, madamol, no? Magulagid na gabubo ang madamol nga ulan kag ti kahingagaw nga ton sini nga mga kauturan nga makapasilong ay ti mabasa agid ya Bomborlin, no? Kagain na okay pa nga makadalagan ka. Subong makadalagan ka na pero basa kagid ya Bomborlin. So amo na diri subong ang sitwasyon diri sa may kapote or payong. Yes, sabot gid, no? Kung wala gid ikaw pa namin sa imo sini nga lawas, ay ti mabasa gid ikaw. So sa subong nga Bomborlin ang sitwasyon diri ti okay pa. Wala pa sang mga pumuluyo nga nag-evacuate usually Bomborlin kung amo na ni ang ulan nagligad amo na ini kadamon ang ulan. Ang mga pumuluyo nga malapit diri sa may Minuluan Bridge ara na ini sila sa may mataas nga patag, no? O kung mataas nga porsyon para at least nga hindi na ini sila yung malabot kay kaluluoy sang mga kabataan, no? Kaluoy sa mga kabataan nga kung magtaas ang tubig mabudlay ni para sa ila. So sa Bomborlin wala pa kita dali. Yes, Bomborlin. Malantaw bi kami sang suba. Yes, Bomborlin. So sige abi. Oo, kay Bomborlin. Dira na siyang dumay mga ano ni gani man. Ano nang sa kilid ganin sang suba nga gatubo. Nipa na siya, nipa. Bomborlin. Ada mga pumuluyo dira sa igad, no? Sa pangpang gidya sang suba, di ba may mga pumuluyo gidya dira? Yes, sa Bomborlin amo ni sila ang usually gid nga gina-transfer o kung gina-evacuate Bomborlin, no? So amo ni subong ang kadamulon sang o kung ang dalumon sang tubig diri sa may Minuluan Bridge. So amo ni Bomborlin, no? Sa una labot ni sa pika-pika sa subong ti okay gid wala nakalabot ang mga balay. Wala nakalabot sa mga panimalay. So amo man ni subong ang okay gid o kung mas
prefer gid naton nga magpaymunong na lang kita na sa aton sini nga mga tagsa ka mga panimalay para at least nga Bomborlin di ka makita sa masakit kag amo man pagkataas man diri na sa tubig pero hindi May pagitan ko nagasulay. kita kataas. May nagasulay lang to gani oh. Kay nampang pagani Bomborlin no. So una hindi na sila kahampang kay tilabot dira ang tubig. Oh. Kag mansig-mansig na ini sila pangita sa mga lugar kung sa ini sila pwede ka makapasilong kag hindi ini sila malabot sang baha. So for sa subong bisan na sa asod-asod ang pagulan-ulan Bomborlin halin pa kagapon so far wala gid sang may evacuate Bomborlin. Pero so So, far, wala announcement niya nga talisay nga suspended ang klase dira. So far, Bomborlin, wala pagkikita may nakuha ang information nga ang syudad sa Talisay nag-announce nga may arasang suspension sa klase. Pero, kita din mga estudyante, ari lang diri sa ila, sini nga balay. Oo. Siguro, Bomborlin, nag-desisyon na lang gid ang ginikanan nga hindi na lang gid paeskwelaho ng ila sini nga mga kabataan. Kasi unang taon Bomborlin kadamol gid no, mas mayo na lang nga makita mo imo kabataan sa imo sini nga panimalay kaysa sa paeskwelahon nga amo ni ang kadamulon sang ulan Bomborlin. Oo. Paduko abi. Yes. Tilt gamay. Mm. Pero mayo lang man na dira yang suba kay medyo manabaw lang abi dira mo Carlo. Pero at least malapad. Bomborlin nalapad ini siya yang suba kagati amo maniguro ano ba? Amo maniguro Bomborlin nga wala na gid siya nagtaas kay pinagdigad adlaw adto pinakuan na diri nila sang higko noo kon ang mga basura diri sa suba ginapangkuha. So amo maning rason ko nga wala nagtaas gid ang tubig. So far sa diri Bomborlin wala kita may makitaan nga basura nga ginadala sa tubig. May makita kita sa higad pero kung ang tubig mismo nga may dala nga basura ay kita may masikatan. Kaya kung kaisa may makitaan kita diri nga mga sanga-sang kahoy nga gaupod sa tubig. Correct. Kay ini mga pamalay nga ni mo Carlo pila na yang ka metros mo no halin sa may sa may suba. Yes, gani. Lapit-lapit lang gid Bomborlin no ang mga panimalay sa suba. Bomborlin ni makitaan kita diri gani na nagapanghalay. Oo. Ang laba. Yes. May nagapanghala kaga ginapanghalay Bomborlin no. Pero kabay pa nga okay. Yes, so Bomborlin nag-announce na gali no ang LGU sa syudad nga wala sang Klase. Yes, Oo. no. Nagdeklarar si Mayor Neil Lizares nga wala sang klase ang syudad sa Talisay, elementary, high school. Yesterday and tomorrow. Yesterday and today na siya mo Carl. Yes, wala oo. sila klase. Ang iba na kahapon ang ilang announcement is until further notice kaya tinagapanilag pa ya. May iban pa man niya galing mga LGU nga nagdeklarar nga ang suspension sa klase yesterday kag subong. Yes, sa Bomborlin duwa nagikadlaw no ang gin-announce nila nga wala sang klase. So 40 Mayo man gani Bomborlin nga ang syudad sa Talisay nag-announce na hindi sila kagabi nga wala na sang klase kay kagapon Bomborlin do adlaw na ini naka-announce no mga 7:30 na kalabanan nakahimos na kag nakapadulong na sa eskwelahan pero mas maayo nga sang kagabi pa lang naka-announce na ini sila para at least nga ang mga kabataan nga sa malayo sa ila sinitag sa eskwelahan nakapreparar kag wala na ini sila nakapadulong sa eskwelahan. Amo giba na dapat sa mga local chief executive bala temprano pa sila madeklarar. I'm sure mayroon man na meeting abi ang city mga disaster risk reduction and management council bala. So may istoryahan na nila dira ano ang tracks ang bagyo, anong forecast ang pag-asa kay mayroon sila gahom Carl nga mag-suspend sa klase depende sa kadamolon, for example sa ulan and sa storm signal naman may yaraan na dira automatic na mga suspension sa grade or year level.
Pero dere kun natalupangdan na obserbahan na bidra kadamol gid sang ulan dason kalapad balasang masakop sang bagyo nga pati kita dere mag-eksperyensya sa mga pagulan, pwede gid sila maka-suspend sang klase. Pero mas mayo gina temprano pa bala gabi pa lang bala. Amugid na, may ako nga temprano kagabi pa lang, maka-announce na sila para at least ang mga ginikanan, bala Bomborlin, makapreparar man din sila. I think, especially sa mga kauturan naton nga malapit sa mga suba, at least sa Bomborlin, hindi na sila bala manumdum nga may klase pabuwas, yun ang preparahan na lang gid nila kung paano ini sila makahalin sa ilis ni tagsa-tagsa ka mga panimalay, para at least hindi ini sila upod no, o na maka-experience sa nga pagbaha abang Bomborlin. Oo, so Maka-evacuate ini sila dayon. si Cadiz nag-announce man wala man sila klase, and then si Victorias wala man ya klase. Oo. So mas mayo na lang Bomborlin nga wala na lang anay sa subong sang klase. I think last day naman lang subong weekday. Kung ang last day sang ila sini nga klase. So next week na lang siguro Bomborlin no kay may ara man nag-announce nga may exam sini nga week. Kali kay subong nagaulan-ulan. Next week na lang gid para at least nga makatuon pa kag maka-focus gid ang aton sini nga mga kabataan sa ila sini nga mga exam Bomborlin. Kung sa bagay kung wala exam subong Thursday and Friday, kadamong mga schools nga wala man gid nagabalik kang mga estudyante mo, mga manunudlo lang. So pwede man lang dira maka-make up class ang DepEd, mga eskwelahan na bining nagasuspenda sang klase sang ulihi na balang pagdesisyon nga nagtaas ng tubig. So nakabudlay na sa ila bala magsugat na mo Carl or kadamol gid sang ulan nga basta mga tricycle tinagapalahuway na. Kaya mabudlayan na sila magapauli kung namon na ng sitwasyon. So mayroon man yung mga nagakubod nga tingin suspend yung klase nag-init man yung subong idaya wrong mindset ina. Kaya kung makapreparar man nga kita temprano nga abi nga mapabuyan-buyan pa. Yes, sakto gid. Sakto gid din in Bomborlin no. anticipation. Ang suspension sang klase is in anticipation sa pagdamol sang ulan, kaya mo ng forecast sang pag-asa mo. Yes. So dapat mamatigi kita no. Lataon gid naton kung ano ang forecast kag kung ano ang update sang kada LGU Bomborlin sa kada LGU man dapat i-update gid nila ang pumuluyo para at least hindi na inislaya nga magsala kapag usik pa sang oras nga padulong pa sa tagsa-tagsa ka mga eskwelahan kay sa amo ni nga daan nga kadamulon sang ulan at mabasa kagid iniya Bomborlin no kapit pa sa mga kabataan nga ga-enjoy gid daan kung nagaulan Bomborlin. Oo. Kumusta monitoring sang Negros Occidental Police Provincial Office, Bomo Carl? Yes, Bomborlin, so ang Negros Occidental Police Provincial Office king gamit no ang project signal nga gihimo man ni under man ini sa Philippine National Police. Ini Bomborlin na maga-monitor ini sa kada area diri sa syudad o kung sa bilog man nga Pilipinas kay iya gid iniya sang PNP Bomborlin no. Iga-monitor nila ang sitwasyon sa kada pumuluyo, monitor kung pila na ang mga naka-evacuate, kag kung pila na ang mga nakabaton man sa mga food packs Bomborlin. So ang focus gid diri ang pagmonitor gid sa bagyo no kag sa mga pumuluyo. So tropical pa lang Bomborlin kung ang manugsulod pa lang nga bagyo sa area of responsibility sa Pilipinas. So gina-update na ini sila sa project signal para at least nga mapreparahan sa mga pumuluyo o sa mga kapulisan man ang ila sini nga pagahimuon Bomborlin. So far sa subong wala pa sang mga record no kung wala pa sang record ang kapulisan nga kung mayara na sang mga na-evacuate Bomborlin kay suno man kay pulis sa tanan Judices Catalugo mahapos na lang i-approach ang mga pumuluyo Bomborlin. I like before nga katig-up o kung mabudlay iga-approach nga maghalina sa ila sini nga mga puluyan kung nagasaka na ang tubig subong naga-cooperate na ang pumuluyo nga mag-upod sa mga otoridad para at least nga mangin safe ini sila Bomborlin. So every
3 hours gina-update no o kon ga-update ang kada police station sa ila sini nga probinsya. And then ang probinsya mag-update man sa headquarters sa Kamkrame, Bomborlin. So amo na Inabi ila natin sini na nga ginahimo. Malipol Manigar, nagabulig sa rescue, sa evacuation na bala mga kapulisan. Kaya Yes. sa nguna, balan mo ang isa gidadra sa mga challenges na natubangan nila. Daw ka budlay bala kumbensyon ng mga tao nga magpatigayon isang preemptive evacuation. Pero sa Yes. sige-sige, subong hapos na lang nga sila kumbensihon, momokal, na ibilin na lang nga na ilang balay, mas mayo Yes. magkanto sa evacuation center. Sakto gid Bomborlin do kay kung iga-evacuate ini sila may mga pagkaon nga ginahatag ang LGU. No, wala man ini sila ginapabayan, so mas maayo nga mangin safe ini sila kag kung may mga importante ini sila nga mga kagamitan niya Bomborlin i-secure lang ini nila, ay trangkahan na nila ilas ini nga mga panimalay para at least nga pag-abot nila ara man sa gihapon wala yasa nga may madula Bomborlin. So may ari diya iban nga wala pa yasang bagyo ginahigta na nila ilas ini nga mga atop gina-secure na nila pero Oo. gaupod ini sila kung iga-evacuate na ini sila Bomborlin. Duwa ginabi subong nga ngaton na kontra bala. Ining hangin kung kaysa gani hindi gina mo niya kadamo ka madlos ang hangin nga dalasang bagyo. Pero ang baha gid bumokal lang yun Yes. common na lang bala nga katabo. Amo gid na Bomborlin no ang pinakahaladlukan gid no kaping pa ko ang baha is dako. Okay lang na kung gamay gabay Bomborlin. Pero kung ang baha magdako na do amo gina siya maka ang delikado kay tungod nga maka gina siya no maka gani tawag Bomborlin makadala gid ini siya sang tawo kung mag-aagi dira Bomborlin. Sige. Malubos gid. Yes, Bomborlin pamatian nato napahayagi kan Kapulis Lieutenant Jody Cis Catalogo. Project signal mo. Pag-alarms nga aton nga National Disaster Risk Management Unit in National Headquarters. Subong man sang upod sini sa aton nga natawag nga Tactical Operation Center o Kamkrame. Immediately thereafter magambal ang pag-asa nga may ara kita nga paabuton nga mga tropical storm nga nakapasulod sa area of responsibility. Immediately thereafter the PNP will activate sa natawag nga project signal. Ang process na is that every 3 hours may hatag kita nga si trip regarding kung ano may evacuation may nag-evacuate na sa, may nag-occupy na sa ating evacuation center. Yan lano na ba natin maganda kita sinatawag nga natawag sila nga for the relief operations or magkilanano ba na natin may natablang search and rescue operation on the tendency, on the gravity ng natabo nga insidente. Most likely ini ma'am kahatag ini mga areas where in flood areas, landslide areas around Negros Occidental. So ang aton nga opisina sa Police Community Relations, sa Police Community Affairs Development Unit sa every station as responsible ang matabo sina ma'am ang law units mahatag sa ilang set trip every 3 hours sa provincial, and the same also the provincial level will update every 3 hours sa regional level, and the same also regional level will activate every 3 hours mapasa sang set trip situational report kito sa national office kisa Kamkrame to see kung ano ang gravity sang or the extent ng damage sang particular disaster nga na natabo in every locality. So amo ni subong mamangaton nga kinalantaw hopefully atong ano wala pa man kita gina-monitor nga may mga nag-evacuate o somehow gina-check naton but ang latest naton sa ibang nga probinsya may ara na sa mga natawag nga relief operation, rescue operation, and eventually evacuees of those who are especially sa na mga aton nga mga kasimanwa nga just living here sa aton nga riverbanks and most likely sa mga natawag sila nga areas wherein sila are prone during sa flood areas for the continuous nga rainfall, ma'am. Immediately thereafter, ang LGU nato na mo ang naghahatag warning nga just in case nga kinahanglan nagid naton mag-evacuate sa mga evacuation center designated areas identified by the LGU. Immediately ang tao na subong ma'am are very cooperative niya sa aton nga mga aton nga mga warnings and responses
Salin sa compare sa una nga kinahanglan pa ato mapakitluoy sa aton nga mga kasimanwa, but right now tungod sa aton nga tawag continuous information operation regarding sa natawag sining disaster, sila naman mismo man naghahatag natawag sina ng naghahatag na nag-volunteer ng mismo nga mag-transfer sa ating mga evacuation center. As of now, ma'am, sa Negros Occidental, we are monitoring kasi nagtawag sina buo naman ang mapasok na ulan. Yes, sir. May ara na subong nag-prepare nga mga especially nga mga areas nga flood prone areas, especially sa south area. Ito naton sa itong mga usual naton itong nag-alert na naton kapulisan subong nagalipot na, and then also monitoring the increase of water level sa ilang mga suba kag sa ilang mga creek. That is why mga subong naton mga kapulisan are alerto na tungod nagsubo naman ang mapastog na ulan. Yes, so immediately basta mga tropical warning signals kita in other provinces, immediately there are gina-reminder natin itong mga flood-prone areas because we already learned sa ating mga previous experiences nga nag-testing sa ating resiliency, especially sa ating preparation against sa mga disaster. Ilabi nga nag-inulan naman kita rin naman kita sa rainy season, all the while expect natin may tendency may pagtaas ng tubig, may pagbaha ang matabo, especially sa mga areas nga mga manupo ng mga areas sa dito ng Negros Occidental. Yes, so ayo natin naman aton nga makaodor nga manigrensively ang ginapangabay ka mo sa inyo, especially sa mga areas nga we're in ang aton nga ang possibility for me mataas ang risko sa pagtaas ng tubig subong man pag hindi nato mapalaan ang natawag nga pag landslide ang amon nga paligayon at the same time sa aton reminders sa tanan-tanan nato nga nagasubaybay sa mga programa tapos information education sa Negros Occidental Provincial Office. Please mag-alert kita kung nalano naging mag-evacuate, operate kita para ma-ensure natin ang inyong safety kag wala sa insidente nga malaing matabo sa inyo. Ang-ara naman kita may mga agencies, lead agencies kita when it comes sa aton nga kung nara na kamo sa rehabilitation center, hindi ka mapagpapayan sa atong respective LGUs. Kita magulo aligmat or maghalong kita magaga sa tanan. Project Signal ang iyan ang agency Project Signal iyan sa PNP and together with sa aton nga National Operations Center in cooperation sa aton National Risk Reduction Management office natin mas refer sa national headquarters man mismo para ma-alarm natin. So generally, this Project Signal is initiative po inis ng PNP para at least to keep aware abreast at the same time inform natin ang aton nga mga kasimanwa, especially sa muning natural disaster. No? Oo, Bobo Carla kung sa nagauna kita tawag sa police station sa emergency rescue team bala. So, dako gidadarag nga papel sa nga ng mga kapulisan. Although kung sa ila pamilya gani kinanglan man nga rescuehon na Bobo Carl. Yes, sakto gida Bomborlin, no? Pero mas mayo ni nga may amo sini Bomborlin para at least nga bisin diin nga parte diri sa Negros Occidental alert ko ang tanan para sa pagbudig Bomborlin, no? Sa pag-rescue kag paghatag man sa nga kinanglanon sa aton sini nga mga kauturan nga nagaka-apektuhan Bomborlin. Doon nagdamol na ulan, ho? No? Yes, Bomborlin. Nagdamol naman siya, no? Ang iya sini nga ulan nga naghinay-hinay tapos subong nagdamol naman. So ang mga salakyan gani nagapasiga na inisleya sa ila sinitag sa tagsa ka mga suga para at least nga ma-identify nga mayara sa mga salakyan nga nagalabay Bomborlin. Kadelikado abi na especially kung nang damol na gid balang ulan. Bes yan ang fastest na ganda sa imo wiper bala, Bombo Carl, hindi ka sarang. Yes. Oo, hindi ka sarang. Ang lain pa bala Bomborlin kung nagapag pagid pala, amo pag ginang pinakalain kay hindi nagibya. So, kumbaga mabal na zero vicinity gid siya Bomborlin. So Bomborlin, ikalawago na lang naton ang mga areas kung ang mga LGU nga wala sang klase. Sige, Bacolod City, Talisay City, Victoria City, Silay City, Ibi Magalona, Moises Padilla, Toboso, Morsha, Calatrava, La Castellana, kag Isabela.
kag ang Cadiz Bomborlin so sa sinila sila nag-declared ang may klase pa Bomborlin ang Bago, La Carlota, Pontevedra kag Sipalay City Bomborlin so amo iniya ang may klase so ang subong ang mga LGU nga nag-announce na ya Bomborlin. Payara din nga mangkot ako ng Talisay is all levels sa gin-announce kahapon sang alkalde. Wala sang classes sa Talisay, both public and private schools, elementary and Yes. high school. May Yes. klase ya sa college. Dira nga sa Oo, Talisay, Bomborlin. may consider and then TUP Visayas TUP. mo. Yes, Oo. Bomborlin kay ti. Siguro Bomborlin kay ti may ari pa diri sa ilang nga online class. Siguro subong nga mga tinion wala sila sa school Bomborlin. Galing tayo mga estudyante sa college, mabasa man ni sila gihapon na mambo. Amogin. Carl. Ang kalabanan ng mga Hindi ba sila LGU, waterproof? ang suspension sa klase is for all levels, meaning halin sa kindergarten asa sa college, both public and private schools. Ang Talisay, Mayor Neil Lizares declares the suspension of classes in elementary and high school levels. Again, Yes. elementary and high school levels, both public and private schools. May klase ya sa At- kolehiyo. Pero ito depende na lang sa estudyante. Bumbo Carl, depende na siya sa estudyante. Kung feeling nila yung bisan payong nila, hindi yan makasarang, hindi na lang mag-eskwela. Yes, sakto kita Bomborlin. So mas mayo gid nga maging safe ay sa magrisgo kapag iya Bomborlin. So sa mga motorista, hinahinay lang gid kay kabasa sang palibot, kag apektado ba lang visibility. Kung may tubig yes. Nga malabayan, hinay lang gid kayang buoyancy bala sang salakyan apektado. Yes, sakto gid dapat hinay-hinay lang gid kita sa ato sini nga padalagan kay tungod nga mabal na naton sa your vicinity and then madadlog ang dalanon Bomborlin. Oo. Ini nga daan niya ho, especially kung do ano ba lang tint mo bala mo Carl? Ayawan. Ayawan nagagida sa ni kabiyahe mo. Yes, sakto gid. Sakto gid Bomborlin. So mo maning aton sini nga pag-i-update akon iga-update ta Bomborlin kung ang mga roro vessels and then the fast craft ta Bomborlin no. Amo naman ni aton sini nga pagkakamustahon. Sige, mo Carl. Salamat gid. Balik na ni may cancel ko no. Kado na tog nawana ka na daw. Ari na din Bomborlin. nakaabot ng kansi mo. Pabulo sa Bomborlin. tugnaw. Yes, sakto gid na mas mayo nga painit-init kag magpasabaw. Oo. Subo nga aga Bomborlin. Sige, thank you gid mo Carl. Yes, sa Bomborlin, live diri sa Talisay City, ini si Bumbo Carl Medita para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent of role number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Maraming salamat kay Bumbo Carl Maya Defensora, Direkta dira sa Maya Minuluan na bridge sa syudad sang Talisay. Ginapangamuyo lang nato nila magasaka ang level sang tubig bisan na tayuyon ang pagatupa sang ulan kay kabudlay man gyud mag-evacuate man ilabi na ko na damo lang ulan na balado hindi ka man na maglakat atras sa bante ka man but mo na nga nakalipay naton bangod sa sige-sige bala tayuyon ng panumdum sa aton sa gobyerno mga natungdan nga mga hensya sa gobyerno hindi na subong mabudlay para sa mga rescuers sa mga nagaresponde ang pag-kumbinsi, pag-inganyo sa mga pumuluyo ilabi na sa mga nag-star sa mga manubo nga lugar, flood-prone area sa mga higad sang creek, sa higad sang sapa, sa higad sang suba, sa higad sang dagat nga mag-evacuate kay isa lang ang aton nga kabuhi. Kagkabudlay kung matrap kita bala sa tubig, igo kita maghulag ginang taga-dughan na, hindi ganit taga-liog na ang tubig. Sometimes sabi ang pagkampante naton nga hananad naman kami ni nga nagasaka ang tubig. Delikado man ina siya. Kay hindi natin mapaktan kung pila ka oras nga sus daw ginabuk lang ang ulan no. Puwerte ang kuana bala. Amo na siling nga nilang gabundak gid. Mayra na sang degree ang ulan mo. Amo man sa may moderate, heavy, intense, and torrential. So, diri sa aton, gato pa ang ulan
Damo lang ulan daso nagabundak gid. Kung nagabundak gid nga ulan bisan na nga pinakamadasig pa sang imo nga wiper hindi ka kaya. So, hinay-hinay lang gid para sa mga motorista because apektado ang visibility kung pareho sa so iba na nga dan gatalbo lang ang agi nila bala dason bisan na taas ang tubig daway lang niya kabatyaga. Pero hindi kita magkampante. So, balon kita sa nga paghalong sa mga kauturan naton na stay updated. Kita diri sa Bomba Radio nagatagid sa inyo sang update sa aton nga magagwa ang weather bulletin sang Pag-asa. Kaya mo ni ganin sa nasiling tana kung nagkaisa makasalbar kita sa hangin but sa pag-ulan puwerte kadamol sang ulan. 49 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Ma-check man natin ng sitwasyon sa ating mga sister stations sa mga lugar gayara sa idalom sa storm signal mga sining bagyo paeng sa pagbalik sang Bombohanay Big Time. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na ka banwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sa ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas ang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga matiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang kardaba, banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang
Sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kagin-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sa Iran national team sa among nga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 million ukon pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man
ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346.
FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig Sa nakaligad sa tanang kalasan Nueva Ecija. Pabalik ka na sa atin nga pagpangalaga na diri sa palatunturan Bomohanay Big Time. Sa atin nga pagkatuto ka sa Bagyo Paeng nga amo manisubong nga ginabantayan sa tanan nga mga local disaster risk reduction and management offices. In fact, may rasubong nga sa pagkasinapol ang Provincial Disaster Risk Reduction and the Management Council with the members sa Regional Disaster Risk Reduction and the Management Council sa Western Visayas. Para nga mas mapreparahan na paggidang ining paggalabaya sa bagyo. Sa mga suspension sa klase, ang syudad sang Sagay
nagpagwa man sang announcement nga suspendido ang klase sa syudad sang Sagay from elementary and secondary level both in private and public schools, including work suspension for faculty bangod sa sining padayon nga pag-ulan dala sang Bagyo Paeng subong nga adlaw Biyernes ang ining suspension sang klase. Barangays were instructed to monitor the situation in the respective areas kag gina-encourage ang publiko nga magpabilin nga vigilante kag magsunod magbantay dira, mag-monitor sa mga update and advisory sa disaster risk reduction and management offices. Subong nga aga, nag-anunsyar man si Mayor Raymond Tongson sang syudad sang Himamaylan nga suspendido ang klase all levels. Sa Himamaylan, again, suspendido ang klase in all levels, public and private schools sa syudad sang Himamaylan subong nga Oktubre 28. Santo sa Executive Order number 2022-54 series of 2022 nga ginapagwa sang alkalde. Kay ang iba na sa mga LGU mas ginapili nila yang mag-resume ang klase mo. Like ang syudad sang Bago, nag-resume na ang klase subong nga adlaw. Subong man nga aga, ang banwa sang Valladolid nag-anunsyar nga suspendido man ang klase basanto diri sa gindeklarar ni Mayor Enrique Bebot Miravalles. So, in all levels, ang ining sa maya syudad sa maya banwa sang Valladolid, meaning mag-resume ang klase sa Nobyembre 2. Kaya mo na ni gani ang adlaw nga magabalik ka na ya ang kwan mo. Magabalik ka na ya ang full face-to-face sa klase sa mga estudyante. So pagkatapos gid sang tigkalalag. Pagkatapos gid sang tigkalalag banwa, mayara na sang suspension na sang class sang pagbalik na gid ni sang klase sa elementary and then high school. So, please be guided sa ato na sining mga kauturan because amo ning mga latest nga mga announcements ang inyong mga local public information office. Okay? So, mayon man lang gani nga at least samtang temprano pa mayara na yang sang announcement ang mga alkalde because sa ano pa kitaya mahulag kung nagadamol na gid ang ining ulan. So again, wala sang klase diri sa syudad sang Bago, sa may syudad sang La Carlota, and then banwa sang Pontevedra, and syudad sang Sipalay. So sa may syudad sang Talisay, okay, syudad sang Talisay, elementary and high school, meaning may raya sang klase ang college. Both in public and private schools, dira sa may Talisay, elementary until high school lang ang wala sang klase. Wala man sang klase ang Victoria City and then ang Silay, ang banwa sang EB Magalona, ang banwa sang Moises Padilla, Toboso, Murcia, Calatrava, La Castellana, and then ang banwa sang Isabela. Yabo ni subong nga mayra sang mga announcement banwa as nga wala sang klase, medyo nila ni medyo but long weekend kay wala man sang klase sa Lunes. Oktubre 31, wala sang klase, wala man sang trabaho. Mayra sa mga nagpamangkot ako na bala suspendido ang biyahe sa mga barko nga nagalayag Bacolod, Iloilo, vice versa, may yara gyapon sang biyahe.
Kahit wala man kita sang storm signal diri sa Negros Island and then sa may Panay Island. So, ang patakaran man lang is kumayara sang storm signal sa point of origin and then the point of destination. So, why gina automatic kasang biyahe? Bumuton ba si Mayor Rojas? Wala. Pwede natin na malabot. Pila ka mga area sabi sa mga sa may Bicol and then Visayas region naka-experience sa nga tubtub-dughan ng baha dala sa tropical storm Paeng. Sa Camarines Sur, just 7 ka mga barangay sa Libmanan ang naka-experience sang baha nga tubtub sa tuhod. Ang barangay San Agustin naka-experience man sang tubtub hawak nga baha, meaning nagsululod na sa balay sa mga pumuloyo. Sobra isa kagatos ka mga pumuloyo sa Libmanan kag Calabanga ang gin-evacuate halin sa mga lugar nga prone sa landslide and then pagbaha suno sa Office of the Civil Defense Region 5. May pila man ka mga landslide incidents nga na-report sa pila ka mga barangay sa amuning rehiyon sa barangay Pagsangaan and Santa Maria sa Banwasang Presentacion. Suno sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Mayara man sang na-record nga tubtob tuhod nga baha sa barangay Poblasyon sa Libakaw, Aklan, kag nasulod sang baha ang ilang nga mga pamalay. Ang Oquendo Elementary School sa Banwasang Balete sa Aklan, tubtob dughan ang baha. And naglapaw man ang tubig sa Taytay sa Banwasang Madalag sa Aklan. Ang baha sa Libakaw and Madalag nagasugod sa pag-subside antes ang gabi, antes ang pagkasisid mo na bala kagabi suno sa Aklan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Sa probinsya sang Capiz, pila ka mga dalan sa barangay Tumalalod, Mambusaw ang temporarily nga hindi malabayan sa mga motorista kay nagabaha. Mayara man sang na-record nga baha sa Banwasang Dumalag kag hindi malabayan ang dalan ginabaha man ang dalan from Poblasyon to Daang Banwa sa may Capiz. Ang mga local government units sa Capiz nagpreparar naman sa mga evacuation centers para sa apektado nga mga pumuloyo kaya ginapaabot na nga daan nga base kun magluntad ang ini mga pagbaha banwa parang kuan nga daanin ang preparado na sila. So again sa mga kotoran naton sa gusto magtabok halin sa Negros to Panay or vice versa, mayara gyapon isang biyahe ang fast craft and then ang ro-ro vessels. So depende na lang niya sa inyo kung gusto ninyo magtabok o kung igapaiway anay ninyo ang pagbiyahe kaya muna nga malain ang tiyempo. Iba na beti ka na paiway nila because mabalod mo no? Budlay ang daan niya kung kuha na bala? Kung kabalod ya kay nagakwan inang nagalingin man ang ato ng suning ulo. So iban basta gina-prefer nila nga hindi lang yan ay magbiyahe kung na muna nga nagabagyo kahit malipas man lang ni siya mo. Malabay man lang niya ang bagyo sa Domingo, okay na nga ito sa nga panahon kay sa Luzon area mag-landfall ang bagyo Paeng. Gining gina-experience na ito na diri mga pag-ulan-ulan siguro imposible man ang meron sang storm signal nga papanaog kadiri sa aton pero amo lang ning medyo damol gadang ulan nga ato na sini nga gina-experience. Kaya kabudlayan nga daan na kun pabaya kita bala dahil hindi kita magpreparar minsan pag gabi dapat tagaligbat kita gyapon although kanami gidya itulog no kanami gidya ikulog kup kay katugnaw sa nga panahon sa mo nga mga
katugnawon sa kapanahon no, namin ng misuwa nga may sardinas, no? Daso parisan nyo bala pinirito nga ugasos puwerte katanlas mo. Katanlas mo sa imo yung kao na yung damo kag ni rice. Although misuwa carbs man siya gyapon naman no. Kag daw kuane. Dapat malimit-limit kata sa mga carbohydrates na to niya ginakaon. Basta mo ni ganeo, dason makahang pabalanga inasawsawan mo sang ugas o sampat gid sila sang miswa. Butangan mo miswa sa mga green shell din ni gani patula bla, dason kahang man ang sardinas sa mo butang. Abisan barato lang na yay mo yung gasto pero tinamit mo kaon. Ginaguto may kataga pa. Di gani maka sabaw-sabaw ka lang nga dayaw Sabon ni nga daan nga mga panahon nga katugnaw sang palibot. Kalamig dyan ko na maginahigo pagkata sabaw nga mainit dason may uga. Mga pinaka sabi ka mga sapsapa na sus do hindi ka mamugno kon. Karami no pero tiya wala na manginalerto lang gina kita banwa because may yara sang bagyo and di nato na pakta na basi may mga pagbabaha pahilayo lang gid. Gusto nato nag safe lang gid ang tanan, yara kita luwas kita sa katalagman at the same time mag-ayo na tanay ang panahon kaya kalapit na lang gid. November 1 tiglalag na so iba na sa niya Oktubre 31 pa lang ara na sa mga sementeryo. Para nga inang kuha na bala, matawhay pa kag hindi pa ginamo na yung kadamo ang tao. Sa latest dre from Manila, nagmahal na ko ng presyo sang bulak to. Kaya dito man kita nagakuha mo. Dito man kita nagakuha sang supply ang iba na diri nga mga flower shops bala. So subong ni basi apektado pagid sang bagyo ang bulak basi magmahal pagid. At sige lang importante nga makasindi kita kandila. Sa ato na sila mga minatay, bisan naway lang niya bulak, siguro makaintindihan nila sila. Kay laban-laban, October 30, amo nga bot sang bulak kadari. However, kung mayroon sang suspension, okay lang niya gani subong kay mayara pa ya sang mga flights. Dason ang barko, mayroon pa sa biyahe, but ini galing barko lang ni from Panay to Negros. Ang ining mga barko bala sa mga kaprobinsyahanan nga mayara pa ya sang storm signal, so kanselado gid na iya. Ang sea trips and then ang mga biyahe sa mga bus. I-check abin nato na nga sitwasyon sa iban pa nga mga areas sa diri sa may Western Visayas kaya tinay eksperyensya man na sila kahapon mga pagbabaha nga na-record sa pila ka bahin sa Capiz, pila ka mga banwahanan sa may province of Capiz, including ang Banwa sa Dumalag and Daan Banwa. I-check nato na sa ato ng sister station sa Bombo Radio Rojas, si Bomborita live kita sa Bombo Radio Bacolod, upod mo diri sa Piyakalinya, Bombo Erlin mayong aga. Bombo Erlin, diri sa amon sa Capiz, mahinay magupas ang tubig baha sa ginbaha ng mga kabanwahanan kahapon nga adlaw diri sa amon sini nga probinsya. Matandaan nga kahapon ginbaha ang mayor or tanan gid nga mga banwa sa segundo distrito dida sa may bahin sa Hamindan, Mambusaw, sa may Sigma, Cuartero, Dao, Dumalag, Tapas, amo na ang mga kabanwahanan. Sa napulo ka mga kabanwahanan sa segundo distrito, siyam gidera, no, ang gintaop sa tubig baha. Ang pila nila ka mga kabarangayan nga naglabot na ganiya Bombo Erlin sa atok, no, sa ilang mga kabalayan. Grabe, pero subong aga sang Biyernes, medyo nabuhina na gidman ang mga kabarangayan lang nga ginbaha kapon adlaw, pero suno sa mga MDRRM officers na nakalain-lain nga banwa, mahinay gid magubas ang tubig kay sige gihapon, no, wala untat ang pag-ulan, mauntat lang siya sang pila ka minuto, ulan na naman, tapos mauntat, ulan na naman, rason nga mahinay gid ang pag subside
sa tubig baha. Pagabot sa mga kasyualidad, maayo man nga balita kay diri sa amon sa Capiz, although nga tagalumapaw ang tubig baha diri sa tawo, wala sa na-record so far nga mga kasyualidad diri. Ang mga nagpanawagan kahapon hasta kagabi sa rescue nga wala matigayon nga makadtuan sa mga rescuers namon kay hindi man sila mag suong gid or hindi sila luyag nga ang ila dira nga irisgo ang ila tagsa nga mga kabuhi rason naging paalintunan lang sila nga magpadulong sa mga matag-as nga mga lugar sa ila nga mga kaparentihan nga hindi sila madala sa tubig baha. So subong ang Banwasang Hamindan kahapon to may mga ginpat idalom sa forced evacuation Bomberlin pero subong nga aga wala na sa ilang nga mga evacuation center kay nagpalauli na sila kay nag-subside naman ang tubig or manageable naman ang tubig sa iya nga mga lugar. Diri sa may Mambusaw, sa subong gid lamang interview diri sa kay Miss Sky Victoriano, ang MDRRMO officer sa Banwasang Mambusaw, mostly sang mga barangay nila ang lubog sa gihapon sa tubig baha, especially ang National Road sang Barangay Tugas kag sang Barangay Tumalalod. So muna ang dalan nga ginaagyan sang mga buses, National Road siya, halin sa probinsya sang Aklan, padulong sa may probinsya sang Iloilo, which is maagi dira sa mga kabanuhanan sa Capiz, ang Mambusaw. Subong, ginsaradhan na kay hasta gidira hawak sang tawo ang tubig, ang level sang tubig baha Bomberlin, rason naging banggaan na lang dira sang mga barikada para nga hindi gid magpumilit ang mga biyahero nga magtabok agod nga hindi sila butang sa risgo ang ilang nga kabuhi kay tam-an gid ka ang current bala sa tubig Bomberlin mabasko gid, so maaluron gid ikaw once nga magpumilit ikaw nga magtabok, so hindi passable sa tanan nga sahi sa mga salakyan. Gani ang mga may biyahe sang buses halin sa Aklan, pa Iloilo and vice versa nga maagi dira sa may Banwasang Capiz, hindi gid passable Bomberlin. Diri naman sa may bahin sang ng Rojas City padulong sa Iloilo, hindi naman passable sa subong nga aga, especially dira sa may bahin sa Banwasang Sigma sa Poblacion Norte kay hindi naman maagyan sang tanan nga sahi sang salakyan bisan mga 10-wheeler trucks mga buses why naman gani risgo pa kag na stranded sila sa mataas nga parte sang dalan dira sa Poblacion Norte, Amaga kay bangod nga hindi naman sila magpadayon pa sa pagbiyahe Bomberlin. May ara sang preparar nga alternate route ang amon diri nga provincial government, pero tam-an gid kalayo malibot gid ikaw Bomberlin. Sa may mga magabiyahe dira base kag may magahalin dira sa may Bacolod magapauli sa Iloilo or diri sa Capiz, hindi na gani magyan ang Sigma Road going to Iloilo City and Rojas City and vice versa. So may aras ang alternate route nga ginpreparar diri ang Capiz sa PDRRMO kung importante gid ang pagpadulong halin diri sa Rojas City pa Iloilo. Malibot gid sila, agi sila sa Evisan, sa Pian, tapos malapos sila sa Altavas Aklan. From Altavas Aklan, makapagtugid sila sa Hamindan, balik sila sa Capiz, tapos diretso sa Tapas, kagwa sa may Kalinog, Iloilo. Kag dito na dahil diretso sa may Pasig City, Iloilo. So nag times 2 or times 3 gid ang kalayuon sini Bomberlin kon na dito maagi, pero ginapaalinton diri ang amon nga mga residente kag sa mga sa kaiping namon nga mga kaprobinsyahanan nga kon mahimo hindi lang ay magpadulong hindi na danay maghalin sa ilang nga ginakahamtangan kag pahubson gid danay ang tubig baha, especially sa 2nd district sa probinsya sang Capiz. Sa 1st district naman Bomberlin, nagaprepara na dito ang mga katapo man sa ngamon nga mga rescuers, mga MDRRMOs kay gina-expectar nga once nga magbaha ang 1st or ang 2nd district, ang tubig mabulhogid dira na lapos sa mga kabanuhanan sa 1st district kaangay sa Panitan, sa Panay, Pontevedra, President Rojas,
kag sa banwasang Pilar. Dira magwa ang tubig kay ang Panay River, isa man lang diri ang ginaagyan man sa amon nga tubig, which is ang Panay River. So sa karon kahinay magubas ang mga tubig baha diri sa amon nga probinsya sa Capiz, Bomborin, kag ba ang amon subong nga panahon diri sa Mocas City nagainulan gid, no? Sige-sige ang ulan halin pa ini kagabi kag amo na gani nga kulbaan man nga subong diri naman sa syudad halin ang nga tubig baha. And pag sa kadagatan high tide subong ang adlaw gani ang mga coastal areas naman diri sa syudad ang ginapaaligmat man kag pag-abot sa hangin mabaskog ang hangin diri sa amon sini nga syudad. Although diri sa Western Visayas wala kita gani no sa tropical cyclone wind signals. Correct. Do kaani man ini Bombo Erlin sa nagligad to sa bagyong Agaton bala ngati wala sang signal number o kung wala sang tropical cyclone wind signal ang Capiz. Pero grabe ang baha nga amon diri nga na-eksperyensyahan, Bombo Erlin. Although mga malagpad man kani mga suba dira pero lapaw gyapon no, Momorits no? Oo, Bombo Erlin naga-analawas na gid yan, no? Ara na sa critical level ang mga kasubaan diri sa may second district kag since nga ang Panay River gani isa lang diri ang alagyan sang tubig, nagapadulong naman sila sa may first district sa amon diri nga probinsya, Bombo Erlin. Hindi siya malabayan sa mga bus, meaning taas gidyang tubig sa dalan. Hindi na gid makaagi, Bombo Erlin, bisan ang buses balay ng series, no? Hindi na gid bisan ang air conditioner nila nga unit, labot gid ang ilang nga makina, no, sa tubig baha nga ginapakamayo gani nila nga hindi na lang magbiyahe man diri sa halin diri sa Roa City kay dito sa may Banwasang Sigma mga 30 minutes after halin diri sa city hindi na gid makalapos sa masunod nga Banwa, Bombo Erlin. Oo. So, amala ng problema kay do dagat na balang palibot, dugay pa yung magnubo ang tubig. Kay kuntani, ay naman nagaulan, kag init na kuntani, may posibilidad nga mag-subside sa madasig ang tubig baha. O galing kay maulan siya, mauntap lang kadali, mabalik naman ang ulan na muna nga posible, subong Biyernes, mga buwas pagit nga sa hapon, magadula ang baka diri sa amon sa Capiz ina kung mag-untap naman ang pag-ulan, Bombo Erlin. Oo. Ini siya kabaya pang mag-subside kay man iban nga daan halin pa sa iban nga parte sang Western Visayas mapauli sila dira kay Tigkalalag. Amo paganina no daw na natuon man sa long weekend, no, sa aton nga mga pampubliko nga mga bulutuan kag mga opisina kaya ilang long weekend kuntani ang iga-unwind ayan mo kay mapangdagnas ni sila after sang tubig sang bahaman nga nagsulod sa ilang mga kabalayan. And speaking of suspension, in-extend diri tamon sa Capiz halos kadaman man nga mga banwa ang nagpagwa sang ila sini nga extension sang ilang suspension sang klase kag opisina man, Bombo Erlin. Okay. Bombo Rita, halong kamodera, salamat gid sining update. Report sa Bombo Radio Rojas, sinis Bombo Rita May Lucas Bermejo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa Capiz, Basta Radio, Bombo. Maraming salamat kay Bombo Rita May Lucas from our sister station sa Bombo Radio Rojas. Kaya tipi laman na mga kabanwahan na dito ang nag-experiensya sa pagbaha because sa banwang kadamo sa ulan nagalapaw ang tubig sa suba. Amo na din siguro ng epekto sa climate change, no? Ang mga lugar nga sa una way ginabaha sa buong kadasig lang gid magtaas ang level sa tubig. So, ang bagyo, it's either tama siya ka todo, mabaskog bala kamadlos ang hangin,
or pwerte man kadamol sa nga dala niya nga ulan. Ti ano man lang nga beya ang ibato sa ato nga palibot, especially nga dahil nga hindi man ginamo na yung kadamo yung mga kakahuyan na. So, laban mga pamalay na, mga buildings, hindi na maka-absorb dayon ng duta. So, kadugay man na mag-subside ang ining baha. And ang aton nga mga waterways, sometimes may mga nagasupon na pa. May mga basura pa nga nagalinapta lang. Kamusta ang monitoring sa Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga kawarangayan ng mga flood-prone man adri sa ato na sa may syudad sa Bacolod kay halin pa kagabi nagpulo pa huway gawa kagabi ang pag-ulan o galing subong nga aga naman namo nang nagsaka na naman ang o nagdamol naman kag do sige-sige na bala ang pagtupas ang ulan diri sa aton sa may Bacolod and other towns so bilog na gid gani ang province of Negros Occidental. I-check naton direkta sa Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office batiway gini pahuway subong kay kinahanglan nga mag-monitor kag kinahanglan nga alerto para nga maka-respond galayon sa mga kabarangayan nga magapangayo sang bulig. Direkta dira sa area Bombo Gracelyn Lubaton sa report. Kamin. Yes, Ma'am Berlin, sa aton nga pag-monitor kapag check sa pila ka mga areas diri syudad sa Bacolod padayon sa gihapon ang pag ulan-ulan kag wala untat ini, no? May ara na part nga gabaha diri lang anay sa proper, no, Ma'am Berlin, kag subong ari kita sa talatapan, no, sa CDRRMO syudad sa Bacolod kag maging kaupod ta ang head, no, sa aton sining Bacolod City Risk Reduction Management Office, Bombo Erlin, si Dr. Marila Arnie Pornan, no, para sa pila ka mga update kag pila ka mga panawagan man sa mga Bacolod nun or sa mga risking areas. So, Bombo Erlin, ihatag ta lang, no, ang aton sining monitor pagid para klaro ang aton sining pag Why na ni sila pahuway Bombo Grace. Pula-pula wag gini kay kagahon na pala ngara na dira sa opisina si Dr. Pornan. Sakto gina wala pa huway ni kag isa pa gina ready man, no, kay may nagadugang pagid nga mga relief goods pala nga ginadala diri kag gina record man na, no, ihatag sa aton mga kauturan nga naapektuhan gid sa sining pag panalasa sang bagyo Paeng. So ari na Ma'am Arlene. Hatag ta na ang ato sining monitor pagid. Oo. So samtang ready kita diri. Aton yes, sako ni sila sa mga meeting mga kauturan. I hope naka-standby man sila sa aton para nga ma-aware man sila, Ma'am Erlyn. Okay. Sige, kaya may pila diri ka mga barangay kahapon na nakita sa may barangay Singang Airport. Mga na-record diri mga pagbaha at the same time sa may barangay Mansilingan. Pero timayo man lang ni gani kay wide may sang mga residente bala ka nagpalipas gid sang gabi sa mga evacuation center or kung nag-evacuate man lang sila nakapauli man sila gilayon. Baba Grace. Okay. Sige. Mayroon namin sa mga CCTV camera nga mga naka-install bala sa mga flood-prone areas bayo ni kay hindi kinahanglan nga kadtuan gid sang aton nga response team para nga malantaw kung nagsaka na ang level sang tubig. May naman na ganit dahil subong sa may kuano sa may Carvic bala sa barangay Mandalagan kaya dinagyan mo na yung nagasaka dayon ang tubig pero nagligada to gamay-gamay lang ulan niya hindi na makibot ang mga tao kung why nagbaha kaya nagasaka gidyagilayon ang tubig diri sa may Pro Carvic sa may barangay Mandalagan. So at least subong nadugangan na dira ang tamburong dason okay nagdadala
makalabay na dayon ang tubig kung magadamol ang ulan. Mamo Grace. Okay. Sa special communication niya ba mo ton kuan siya sang audio. Kaya apektado nga to na sa signal sa internet. Bisan pa mga telco, subong base mayara kamo dira gina kontak kabalangin din yung matawagan. Kaya perte hina ang signal sa phone. Bisan na naka 2G lang malang inyong phone for message beyond the call. Apektado man siya gyapon. Kung naka LTE pagid, so sumido why na ganin why na maskin na 1 bar why na signal. So, iba na 2G, 3G lang ninyo, dara pero ni ka mo maka-internet, pero amo man nagyapon. Sige, ba mo Grace? Berlin. Go wala ahead. signal. Sige, Berlin. go ahead. Berlin. Bation ko? Oo, bation ka na din. Sige. Ari na sa Piyakali. For na ng Berlin. Good morning. Good morning. Good morning, Doc. Clear man ko daw mo Grace? Clear man, Lord. Sige. Doc, diri sa piyakali niya si Bomorlin na sa liwat mayong aga, tibagi ka mo sa ni Pahuway. Kumusta ang monitoring ninyo subong sa mga kabaranggayan diri sa aton sa syudad sa Bacolod? Bomberlin kasi kami monitor, especially sa mga bridges natin na nakita naman may area na natakang bridge. Tapos, ang may report na kita nga sa Banago, may ara na dito so may kakatuan ko natin yung Bomberlin to monitor and to check kung sila naglalabas. Oo. Sige. Dali lang gid Doc. Dali lang gid Doc kay do why kita na may nabatian. Again Doc, kindly repeat Doc. So Bomberlin, taga-monitor na kita no sa ato nakita sa bridge dito sa LGC. Nakita sa orange na ano ba lang, na linya. So namintin na ang tubig dito sa dalong sa after sa bridge ng taas naman. So, naging-monitor namon ang ibang pagin nga bridges, ang ibang nga area, like sa Banago, kay may report kami nga taas na tubig. Okay. Pero may maka-evacuees na subong Doc? Wala pa man. Pero, so, mapalibot kami, kag mapa-inform sa matamo nga by 11 up to 3 o'clock, there will be high tide. So, ang mga lugar nga malapit sa mga tubig, sa bridges, sa mga suba, kag sa lapit sa coastal area to monitor mo sa area ninyo kag kung aligmat ka mo na kung magtaas ang tubig, please go to the nearest evacuation center or sa inyong barangay. Pero hindi kita Doc mag-implement preemptive evacuation? Yes. Hindi pa man. Kung mag-signal lang karon kag malibot kami. So ginapa-check na mo ng river kay may report kita nga sa mga morsya may ulan. Oo. Kaya dirigin din siya madulhog, Doc mo, no? Yes. Oo. Okay. Ano na, Doc, ang sign para mapatuman na kita sang preemptive evacuation? Like, pila ka oras dapat ang pag-ulan? So, kung sa forecast, abi, ng may mga 11 up to 3 o'clock na tulo ang ulan, then the same time, mataas ang may high tide. Okay. May mga rain gauges man ni Abi Doc mo, no? Kita? Unfortunately, ang mga rain gauges natin non-functional na. Okay. So, wala kita ga-rely sa rain gauge subong, but more on sa report sa aton really sa command center. Oo. Kag may nag-check gid Abi Doc mo, no? Sa kadalumon sang tubig? Yes, nasa possible rainfall. Nang may ara kita report through sa aton di nga command center nga bay amo na nga mga oras natudo ang ulan tapos may high tide. Okay. So ini it's either pang Mayo naman subong Doc kay wala klase. So kung may evacuation, laban-laban na ragid sila sa eskwelahan.
Yes. Tapos ang encourage natin ang mga barangay natin na kung pwede mo-offer ang gym, sara lang anay, kasi kung ang second priority natin ang mga eskwelahan. Mga schools. So, ang ginabantayan gid naton, Doc, magsungay, ano gani, Doc, ka mga river, Doc? Magsungay, ang Lupit River, kag ang dira sa may Gaisano. Lupit na siya. Amo na siya ang sugpon sa atong Lupit. Okay. Ang sa Mansilingan niya, Doc? Yes, gina-check man na naton. Tapos ang diri pagid ang sa airport sa Singkang. Oo. So, lupit man na siya gyapon. Ang sa Mansilingan, Doc, anong ngalan? Wala. So, paano ko na nung nangiyanganan? Basta somewhere dra sa may Mansilingan. So, kay man pero Doc, sa Subong, because wala kita rain gauge, hindi ta na ma-measure ang accumulated rainfall, no? Hindi. Pero ang ato na yung rain gauge is more of the data gathering. Okay. Sige, Doc, kaya nationwide na nagpamati sa aton. Basi makambag kita, Doc, in Tagalog. Sa panawagan nimo sa mga pumuluyo nga nag-star dito sa mga low-lying areas. Tagalog, Doc. Okay. Sa lahat na nakakatira sa gilid ng ilog at saka malapit sa mga baybayin natin, paki-alert lang po para nga kung mag-high tide saka yung lumakas ang ulan po. Please go to your evacuation center and go to the nearest safe area. Okay. Sige. Madamang salamat sa imong mga time and rin sa amon sa Bamaradio Bacolod at Dr. Pornan, ma'am. Thank you po. Okay. Mamo Grace. So, ginamonitor ang adra sa may magsungay, ang adra sa may kilid sa Gaisano, dabala? That is still Lupit River. At the same time, sa may Mansilingan, ang sa likod adra sang BCGC, mayroon man adra sang Suba. At the same time, there is sa may Banago, may mga creek man adre mo. So, mula ng panawagan sa aton City Disaster Risk Reduction Management Office. Sa sini mga pumuluyo ng mga nag-aistara sa mga manubo nga lugar o kon sa kilid sa Suba bala. Kabay pangin na kamo magpakatig ako ni gapatuman ang preemptive evacuation. Nagatuyo ini nga hindi na kamo matrap sa baha. Kay basi ko maghapon o kon maggabi na karon kadulom sang palibot kaso mga kawataan kamo nga dala kabudlay maghulag. Kag kabudlay man para sa aton nga mga rescuers. So kon maguyang sila sang time na magasagad ka kumbinsi dira sa inyo, kada dili magkamo magsulod because maiban pa man sila nga respondehan. Kay may pila gidabik ka mga barangay diri sa aton sa syudad nga medyo manubuin na sila o dira sa ila bala dulhog ang tubig halin sa may Morisya nga nanay sa mga kadamol naman sa nga ulan na didto. Bomo Grace? Kamarlin. Oo. Sige, basi makaupo rin kita dira sa monitoring nila. Bomo Grace, thank you, Gid. Yes, Kamarlin, live ito rin no, sa Bacolod CDRRMO para sa update nato sa bagyo nga Paeng. Dito Bomo Grace, yung mga sa radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Gracelyn Labaton na direkta dira sa may Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office. Makita ka din ninyo nga preparado naman na dira mga family food packs sa maniga panagtagal sa mga pumuloyo nga mapektuhan na sining baha para nga mayroon nga daan sila sa maluto abisan na sardinas so mga noodles na daya importante nga may kaunon kaya kabudlay na ko na kita magutuman. Sige, mapagdato na sa mga monitoring corona sa mamuhanay sa Udo or may mga report coming from out of town o deriba na sa Bacolod diga adulong nga nato na sa inyo. Impunto alas sa diasa na sa aga. Iban pa nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa mamuhanay sa Udo. 58 dias sa lang banwa na bilin antes ang adlaw sang Paskwa. Upda na kita buwas sa moman sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas.
consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa